mga ka K5, konduktor sang jeep, ginplanuan, ginbantayan kag patyon sa Banwa sa Miagao. Natukibang sa investigasyon sa pulis, may mga nadispalko nga kwarta. Yari ang detalye sa katong balita. May record sa pagdispalko sang kwarta ang biktima nga si alias Bulldog, konduktor sa jeep nga nasapan matapos gintiro patay sa barangay Bulakawi, Miagao, Iloilo. Sandig kay Police Major Richard Lau, ang hepe sa Miagao Municipal Police Station, sa nakuha nila nga mga impormasyon, may pila ka mga nadispalko nga kwarta ang biktima sa Banwa man sa Miagao. Apang hindi pa matumot kung sino ang mga initungod, nagapadayon pa ang ilang investigasyon. Samtang matapos ang profiling sa biktima, natumod yung may anay personal ini nga kahilingkot-anon kag ini ang ginalantaw nga anggulo sa kapulisan. Nagagawa man sa investigasyon, posible kilala sa biktima nga si Bulldog ang suspect nga nagluthang sa iya. Pahayag pa, hindi pa matumod sa karon ng iban pa nga mga detalye bangod. Nagapadayon pang ilang pagtipon sa mga ebidensya pero wala sang record sa ilang biktima. Sa resulta sa autopsy, nakita niya may igo inisang bala sa nawala kag tuwa nga abaga lagip na sa tuhod. Matandaan, alas 12:45 sang kaagahon Nobyembre 23, sang papuli ng kuntani ang biktima, apang pagpatakalaw na 15 sang kaagahon, diri nabatian sang residente ang 3 ka mga lupok suno sa pulis kag nasapwa na lang ang biktima ginabanta 3 kilometros ang distansya niya gikan sa iya nga motorsiklo. Kag sa karon mga ka-K5, nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan agud niya matumod kung sino man ang may kahimuan sa krimen. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.